Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyu sa karon nga panahon. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Sang istorya espesyal no na nalipat ko ng Henry magpislit sang pinakapunta. Welcome sa istorya espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Good morning man sa kay station manager Nora Di Mala Magbanwa, news chief Aksyon Rex Kantong kag sa tanan nga tagpalamati sang Aksyon Radyo Bacolod. Madamo kita sa pag-istoryahan karon nga aga, especially politika. Bao pila na lang. 10 days na lang, pila na lang? Ano to subong may 9 days to go na lang. Election period, election time na ang ginahawat-hawatan, ang ginahulat sang tanan. Medyo makapoy, pero at least makailis na kita o kung makapadayo na kita sa pagserbisyo sa aton mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod. Siyempre, bugos nga Pilipinas. May nga gaman sa kay Tito Pros Linardia nga wala gid naga-miss ya. To Pros, good morning, salamat gid wala gid naga-miss. Every Sunday nagapamati gid dinhi. Kagang aton friend ra sa kay Mayor Maymay mangilimutan sa Banwa sang La Castellana. Isa man ni sa mga alkalde nga aton abyan sa masobra na isa ka dekada. Ay, lapit na duwa. Si Mayor Maymay, pulis pa lang ini siya. Kay Mayor Mark, amo man duha man ka dekada sang natabo kami sini nagbungguhan na yung amon sa lakyan sa 2004-2005. Yung mga butanan ini nga mga abyan nato no sa sur kag amo lang ning ako nya nga bet sa sur kag norte nga bahin sang Negros Occidental. Siyempre ang diri naman sa syudad sa Bacolod, Grupo Progreso siyempre. Amo ni bilang ginambal nila pirmi nga ang battle cry is between performance and promises. Performance and promises. Mamo na ang syudad sa Bacolod bala if ever nga hindi maayo ang pangdala ni Mayor Evelio Bing Linardia. Kagapon nag-open na naman ang isa ka establishment ining Upper East, ining iya ka Mega World Upper East. Nag-open na naman kahapon. Isa lang ni sa mga madamong establishmento komersyal, parts ng 15 billion pesos nga project sa syudad sa Bacolod. Amo sa niyang tawag nga performance. Hindi mo niya manigar. Mangakig man sila nga permita na ginamuno kay medyo sakit-sakit na sa pamatian mo kung pangontra ka, but gina-firm kita sa aton nga stand sa sinong program, sinong istorya espesyal nga maplastaran taya sa mga proyekto, programa sang administrasyon. Hindi kita yung manghaboy sang kung ano, lutak man or whatever. Tindoon ko niya as ginimo ko malin sang pagsugod sini. Maplastar lang ko ya sang performance sang administrasyon. Humalin sa pagpatukod sang government center, Bacolod City College. Nga karon ginalabi na, ginatinguhaan na sang administrasyon ni Nordia nga mahimo sa universidad. Mahimo sa universidad. Balo ka ang punto man lang nga hindi ni sa mahimo universidad kay wala siya sang gym. Wala sa sang people's do teleponan bala. Kaya sa una wala sila gani classroom. Ang mga poor but deserving student, but now kintagaan sila opportunity nga matagaan sila sang building, mapahimuan sila para mahimo man ma-secure nga quality ang ila nga edukasyon. Magluwasag nga nang bako ginabalik ko to sa Upper East. Madamo pa sang mga ma-open nga nga mga establishmento komersyal. Just like SNR base ma-open nina siya sa Villamonte. Sa kilid sang hindi ko na nipagambal basi hindi amo balabat amo man ang hambal nila SNR ang Rockwell dira sa Mandalagan ang mga bagod ang mga buildings hindi lang amos na sa may bata gatilindog lang ang mga condominiums dira. Do you think kung pigaw ang pagdala sini maamo ni bala ka bation kalagting ang syudad sa Bacolod now ari pagid last point ko antes ko pasudlon ang isa man sa part sang Grupo Progreso ining madugay naman yang nagbilin legasiya ining iya nga amay nga si Mayor Digoy Montalvo. Ang rason nga natukod ang isa sa pinakasikat, isa sa pinakasadya, isa sa pinakaginahulat nga kahiwatan sa sulod sa Bacolod. Ining Mascara Festival. Bipanti sina ipakilala ta sa karuniwan.
Pero antes sina, amo ni bala, damo sa nag-open nga opportunities sila sa Bacolod kung hindi maayo ang pagdala sang isa ka amay. Hindi na magamos ni. Kung wala sang political will, si Mayor Bing, hindi magamos ni ang Bacolod. Now, may naghahambal pa nga may mas ano ni tawag. Pigaw pa kuno ang pangdala. May-ari pa kuno sang mas grabe dire. Anyway, hindi ko na magpati. For now, sa performance lang kati ang base ko is performance versus promises. Tidiin kabi. Makita ni bala kon si Mayor bag-ulang nagdaog. Isa pa lang ka term, tatlo na ka term, manog tapos na. Amo na pinamiginayo iya bala. This is my last term. Amo na lang gid ang ako ni Ayo. Nagperforman ko, na may nabuligan man kita. Ano gidya ang problema dira? Di ba? So, balikan tayo na. Ipakilala naton anay. Ang aton nga bisita this morning, kada si Dasi sa Chipo 817 na. Okay? Anak ni siya. Ni Anay Mayor Digoy Montalvo. Ini nga tawag nga father sang Maskara Festival. Pero si Papa yalain man to ya. Si Mamya may iya man siya nga natukod, may ngalan nga natukod, kag subong, that's why gani nga ginupod siya sa isa sa pinakakwalipikado nga mga tao sang Grupo Progreso. Please welcome Councilor Kashmir Montalvo. Ma'am, good morning. Maayong aga, Mark, and maayong aga sa tanan nga pamati kag nagalantaw sang Action Radio Bacolod. No? And salamat sa pag-imbitar sa akon dire. Yes, ma'am. Mangayo kami may background. Antes nag-decision si Ma'am Cash nga magsulod sa politika, intran in politika. Ano ang obra sa una? Ano ginakabisihan sa una ni Ma'am? Isa kita ka IT support and data analytics professional, no? Wow. Nag-obra kita, of course, may experience man kita sa BPO industry. So, dagko ang kumpanya under the BPO sector. Pero hindi ko lang mahambal kung diin kay because of non-disclosure agreement, no? Pero dako ni siya international account nga ang amon ginahandle. Nagsulod sa mind mo, nagsulod sa pinsar mo nga one time sundon ko ang yapak sa amay ko. To wala gid bala mo. Wala gid. Kabalo ka kadamo sa amon mag-utod, no? Wala kadamo may, pila? we are a total of 10. Daw pa sa amon ba? Oo. Mapisa na ako ni amay eh. But ini sila tanan professionals man. In fact, may ara ko yung utod nga ara gidira, no, sa I don't know if you know her, ang eldest namon nga nakaupod sa akon amay sang una, no, sa scene sang politika. Ay, tuod. Sa iya opisina. But I also have experience sa iban nga congressman. Hindi ko na lang pag-i-mention. Ay kaso. Tuod. So hindi ka naman gali iya bag-o. Hindi naman. In fact, ang I think ang pagrealisar ko sini, hindi mo mapunggan ang dugo o panalaitay sang isa ka public servant sa iya mga bata. If there is one thing nga mapasa siguro sa isa ka public servant sa iya anak, hindi kwaon ta na ang performance or kung anong nahimuan niya nga calling nimo? Oo, it's public the service. characteristic of the person mapasa ya gina sa iya kabataan. And I think amo na ang isa ka rason kung maaari kita diri. Okay. Nagpaano ko nga ido away ta kay papa mo galing hindi gid pwede kinanglan ta gid sa daddy mo. Okay that time. Kahit hindi ka naman guro sang ginakuha ni daddy mo. Sa ginobra base wipe power ano. Gamay pagid. Pero ano mga nabatian mga legasiya ni papa mo nga you're very proud of? Ang duwaya ka legasiya which is very famous, no, ang Maskara Festival, and of course ang Manokan Country. Anywhere you go, di ba? What about Manokan? Siya ang mayor pag-establish siya sa Manokan Country. Dungan na siya sa Maskara Festival. Late ko naman nabalaan, no, nga may hand siya gali dira. And then, nagalibot ko. So, paglibot ko sa, I think, Abkasa to, may mga kagawa dito nga nag-inform sa akon nga ang relocation site is also a project of former Mayor Digoy Montalvo. Relocation site? Oo. Sa? Abkasa, somewhere there. Abkasa Mandalagan? Malagan na mo? Oo. Ay, sure?
may isa ka kagawad dira nga naghambal sa akon. So there are a lot of people nga ka-meet ko subong, maski kagusto nga i-separate ko from my father's public service, daw hindi gid guro kay everyday nagadugang ang mga tawo nga nagahambal sa akon nga maayo gid siya nga public servant. Grabe ang legasiya. Yes, and I'm very proud of that, no? Though ma-honor ko siya sa ini. Now, si daddy ni mo may ginbiling ni legasiya, which is bago ko kabalo ang kadamo gali Diyos ko. Mga pati manukan country gali. Ano naman yung ma-offer ni Cash? Damo pa may kapamangkot. Baguhan ni siya, anong ma-offer niya sa siyudad sa Bacolod? Why nga kinanglan sa siyudad sa Bacolod? Ang hambal mo kagina kung ari ni sa plano, wala gini sa plano. In fact, wala ko niya nagpreparar, no? But gina-consider ko na siya as a destiny para sa akon. Simply because of the timing. Timing in the sense nga may ara kita krisis. Pariyo man sa akon amay before may crisis man to sang nagsugod ang Mascara Festival. Subong niya aton COVID-19 pandemic. And ang pinakadako nga pwede ta himuon solusyon is ang sa industriya sang teknolohiya. So information technology. Grabe na subong grabe na subong technology na tananalos. Yes, and it just happened na ang akon experience, ang akon nga edukasyon, hasta sa akon experience, hasta sa akon nga passion ara dira sa information technology. So I think I'm being called to serve Bacolod para sa hindi lang para sa mga ari di subong, but also for kabataan, no? Kabataan kag mga apo sa mga Bacolod nun. Amo na yung akong vision. Si Papa mo may legacy na niya. Amoy, mo ya? Gusto mo? Anong motivation mo? Una beses na motivation mo, okay ka na dapat eh. Okay ka na sa life mo, okay ka na. I know, okay ka na. But, anong motivation? Why, sir? Why? Anong gusto mong legacy, ha? Isa na guro, no? Sa kung hindi kabalong iban, I am a meditator. Catholic ko by religion. Pero nag-meditate ako. So, during the pandemic, meditation, though ang ako, naging ko ang meditation is Vipassana, iyan naka-Buddhist nga meditation. Basically, the pain management, doon mo na siya. So, I'm searching for challenges. Ano siya. Siguro nga pangita ko yung meaning. Pero Catholic ka? I am Catholic, yes. By religion. Iniya practice niya, though more on personal development. Nag-contribute sa akon. Naman na siya. It's hard to understand. Gani. Pero amo ni ang mga nag-form sang akon karakter. Amo na siya, basically, ang meditation. So, during my meditation, you look inside mo, kung pandemic, maano ta, di ba? Kadamo sa mental health issues. Ako, wala kumayo, nag-undergo sang mental health issues, depression, mga amo na. Basically, because of meditation. No? So kabalo ko sang ako nga value nga pwede ko ya also to have an impact sa kalibutan. But I wasn't looking at the public service nga area, no? Ako nya anong himo ko as a person, no? Ano pa, may kwarta ka man, mabuhi ka, may ubra ka. Tanan amo na, no? That's right. So mga ganing ginasunlog ko ni Attorney Novero. Kami 9 ko, no, mamana ko sang Bacolod City. Binibin. Oh, yes. Oh, so tuod ka? Oo. So, namo ni bala nami gid bala maka-interview tamo kay para at least namo kita madiskubrihan. Wala siya. So, okay. With your question nga ano ang akon nga legacy nga ginalantaw. Of course, ang arts is part of the life of mga Bacolod noon. Hindi ko na guro madula, no? So that's why I'm also helping ang mga musicians and ang dancers, no? Homegrown artists, what we call them. Sa ina nga sector, of course, it will boost tourism, ma-contribute sa economy sang Bacolod. But sa akon personally, I would like to tap on ang sa teknolohiya gidya. Right now, ginbutang da ni Mayor Bing sa iyang Grupo Progreso, plataforma de gobyerno, ang Smart City Establishment, which is kasugod naman sa national. But for Bacolod, we have a different setting. May ara kita rural, may ara kita urban. So, hindi ta pwede kasunod sa Manila, no? Correct. Dito yung katama. But here, we wanna make sure nga
nga tanan madala. So like far-flung barangays, priority naton is the internet connectivity. Gani, amo And gina network. problema. Kabisang gani kabakal kita. But ito ka namin, nagit pang mention sa mga ilinit bla ko nang hindi bala ano nang term gini usar bala nga internet ano naman? Internet connection. Gani nang okay subong tapos wala naman ti okay lang na ma'am. Kung hindi obra, kung ga Facebook ka lang, kung ga YouTube ka lang, kung kalantaw ka lang Netflix, hindi ako may work ka be. Ano matabo, di ba? Correct, Importante gina iya. Pinaka-importante gid sa tanan mo na. Basic. I consider that as basic services also. Correct. No? Subong. Internet. Yes, so subong nga panahon. Amo na siya. So that's the priority, and of course, dapat may domino effect na siya. So hardware, network, no. Ang madason ang ginalantaw ko is education. No? Ga-evolve niya ang aton nga plano as day goes by. Kiti may kakakita kita mga new challenges mo as nagalibot kita. But the second thing I want is ang education. So learning systems, no? Probably an application. May ara na ko na Kay module na ta subong sa mga na ano even sa UK nga mga tao. But ang critical part are the public school teachers. No, sa paglibot ko ngayo sila bulig. Hambal sila Ma'am Cash, tani mabuligan mo ang kami nga mga teachers nga mag-update sang amon nga nabalaan. So digital skillings and ano pang ila nga mahimo for the children. So domino effect na kay kung ang kabataan hindi magsalig sa ila nga mga maestra, kabudlay guro mag-learn, no? So dapat may impact man ang mga maestra when it comes to technology. Delivering Butchering we're talking about trainings. trainings, yes, upskilling Okay. is what I call them. Oo. Oh, So kadamo sang teachers. Kaya hindi ba na- ni Garto may mga teachers pa yung nga traditional mo. Yes. May mga teachers pa yung nga nagpa-assist pa sa ilang mga bago nga mga kuha. Hindi sila kabalo magandol sang Kag ang mindset na technology. nila normally, no? Tigulang na kuya, hindi na ko nakabalo. Di ba lang pero may kung face-to-face lang pero may. Oo, correct. Okay, they can perform. Maubra nila ang tanan. Pero hindi ko na magpatis ang tigulang na ko, hindi ko makabalo. Because I have ako niya tito, no? Senior citizen na siya. Pero pwede mo na ibato sa iban kay sagad-sagad na siya mag-computer. And he learned late in life na. So, Okay. ara lang na iya sa imo ang pagpati bala. Okay, ma'am, kadto ta. Why nga ginchus mo si Mayor Evelyn Bing Leonardia? Grupo Progreso ka nag-upot. Mayor Bing, kilala ko na siya before pa. So, character-wise, nakita ko nga mayo siya nga tao, no? But also sa politics, hindi naman tabag-o, in the Correct. sense nga, kaintindi tas ang pamulitikahan. Diyan ka, pila ka term si Mayor Digoy? As a mayor, I think 1980 or 1980 to 86. Pero 2 before, terms. naging councilor na siya, naging assemblyman, or nitawag na congressman. I don't have the record yet, no? Pero 1970s, muna siya. Kinanglan mo gina pangitaon? Oo, oo, mapilitan, gid ko. Oo, kay part na sang history mo, part na sang by the way, balik ka to, mamoy nga ginchus mo gid magupod sa GP, particularly sa kay Mayor. Ang number one is GP, very organized na iya ang system. Amo na kasi siya. nga, no? I don't think I will be able to win kung hindi ko sa GP. That's a fact, siguro sa ako, no? Nga, maski kabalo ka sang imo nga teknolohiya kung wala ka sang performance sa governance, mabudlay na ang iya success daw hindi mo gina-reach. So Mayor Bing, because dugay na siya, hindi mo na iyang mabakal ang iya. Grabe gid ang performance. Oo. Grabe gid ang performance. I doubt nga may ara makalaot sang iya na correct. mga legasiya, no? In fact, tian ko to, he might probably be the best mayor of Bacolod Ever. oo. That's why amo na kanima magplastar ko bala. Kung pangontra ka, kaya nga kung di ang standard, hindi ko yung magabuhay mo. Lain mo sa pangontra. Ba't maplastar lang ko yung isang kaiwan? O, di ba? Ang inyong grupo, grabe ka plastado, systematic, True. and ang aton nga amay, ang aton nga artista, grabe ang performance sa sulod sa Bacolod. That's why proud ko di pireming ihambal nga nagamuna yung sulod sa Bacolod tungkol sa iya. Oo.
tungod sa iya. Nag-aayo siya nga isa na lang. Why not? I will give that Why not? to Mayor Bing, no. Mm. Ang Excuse. iban gani gahambal nga tigulang na siya. But you'll be surprised. Kawala ka upod ko si Councilor Israel Salanga, di ba la? Every day galibot kami ang mga hubin ginakapoy. Si Mayor Bing hindi. Si Israel ga huro-huro to. Oo. Ga kalain. Perde pa ka mo ni Mayor. Daw athlete na si Mayor Bing when it comes to politics. So, every day, nga upod ko siya for the last 8 months, gadugang ang akong admiration, kag respect sa iya, gid. Actually, the same kamo tanan ginahambal, no? May alagad siya aura yung grabe, no? So, lastly, kay dapat mga sulo-sobra lang dito. sige lang. Okay, may ara kita kuan. Ma'am, ano ang message nimo sa syudad sa Bacolod? Ara sila? Ara imo nga kamera, ma'am? Sa tubang ari. Okay. Ang message ko for Bacolod, no? So, pila na lang ka adlaw, we will, ang eleksyon, ara na. And we wanna make sure nga ang Bacolod is in the hands of the people who will really serve. Ako Correct. siguro ma-appeal lang ko, no? For Cash Montalvo. Although I am a neophyte candidate, ang akon pagserbisyon is true to the heart and serbisyo gid nga matudtuod ang akon mahatag. There is a problem right now in Bacolod that probably will have a great impact in the future. And we don't want to start tomorrow. We want to start today, no? So, ang aton lang, ari ko di, I have the experience, I have the education, and I have the heart para ini matuman. And I have the right group and the best leader to help us make sure nga ang Bacolod ready for the future and the future job. So, ihatag ko na lang na iya sa mga Bacolod nun, no? Ang freedom to choose, but please choose rightly. Mayong aga sa tanan. Wow, with that, madamo gid ka salamat and good morning, ma'am. Salamat gid sa time nga imo ginhatag diri sa Istorya Espesyal sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat, Ma'am Juan. Kashmir Montalvo, number 21 sang Grupo Progreso. Thank you so much, ma'am. Thank you. Halong. Salamat. Gid kabalo ko damo pa kay mo. Thank you gid, ma'am. Okay, so kadto kita nay sa aton nga trivia. I know ginahulat mo ni sa tanan kiti 200 pesos bala nga load ang inyo pagadag-on. Pero antes sila ilawag anay naton ang winners sang April 17. April 17. Be. 24 dapat, 24. Sang 17, galing na kadaog na nahatag ko na ni. Si Hil Javier, Jeffrey, Jeff Espanyola, Maeden Piorque, Edwin Pantaras, pang ikwaon yung gidha. Sang April 24, Maeden Mundido Piorque, duwa ka na. Gloria Gonzaga Pamitalan, Dehak. Katatlo na ni Guro si Ma'am Dehak, pero nahatag ko na ni Iban. Marisa de la Peña, Richard Hamera Venus, to GR, dumaog ka diyo sa number 7 nga question sang Abril 24. So, kadto kita, mati ka mo ha, kay mahatag luwat kita sang 200 pesos nga load. Mahatag kita luwat sang trivia naton, pero 5 lang anay. Kay ginahulat-hulat pa naton ang aton last nga bisita sa sin nga Domingo, si Vice Mayor El Cid Familiaran. Okay, so kadto kita na isa 5 naton ka mga question. Question number 1. Question number 1. Ihatag ang kompleto. Ari makapoy-kapoy na i-text puti 200 pesos man na. Kompleto nga mga ngalan sa slate sang Grupo Progreso. Halin ini ganta ka muhint halin sa kay Congressman Dan Atayde pakadto sa pinakapunta nga councilor sang syudad sang Bacolod. Complete slate sang Grupo Progreso. Question number 2. Ano ang tore nga malapit sa SM City Bacolod nga gindedikar o kung ginpangalanan sa isa ka Santo Papa? Yeah! Question number 2. Ano ang meaning sang acronym nga BREDCO? Ano ang meaning sang acronym nga BREDCO? Butsilingon kompleto na iganta ka muhin. Ang isa sina ang
Bacolod Real Estate. Nan, kamo na lang nasugpon. Amon ano ang meaning sang Beredco. Question number 4. May pila ka floors. Pila ka floors ining Pope John Paul Tower. Pope John Paul Tower. May pila ka floor ang Pope John Paul Tower. Okay, question number 5, last question sa siningatak na. Ano ang tawag sa relocation site nga makita sa sangunan tawag na Bangga Bagol? Sikat-sikat gina nga Bangga Bagol man. Ba nabatian ko amo tunto din ha. Kay isa sa pinaka accident prone nga area pagkadto sa Granada ining Bangga Bagol. So anong tawag sa relocation site sa sulod sinang Bangga Bagol? Ang mga nag-istada, kabalogid niya, kag ma-answer gid ina nila. Good morning, Sir Alex Fuentes. May nga gamay lang dagang magpamati. Tito Rued Meliesa. Tito Rued, good morning. See you tomorrow, baw. Kadugay na di kay Tito Rued. Wala kami kakilitan na halin ini siya sa Amerika. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Gloria Gonzaga, Pamitalan, Dehak. Ma'am Gloria, nagdaog ka. Ano ko lang kung kapila, kay para at least ma-load ko na ni ang imo nga pagdaog. Lizelle San Fuertes, Bao, Pre-Rande Fuertes, exclusive distributor sang Meriton Paint. Ma'am Lizelle, mahilandag ang pagpamati. Bao na good morning, man siya gali, Randy Fuertes. Terence Scott Mueda, good morning. Oh, ari na nga to na idol ho. Antes kita aton ipakilala, ining last naton nga bisita, nalipad ko magpatay. Ato na i-update. Ang sulod sa Bacolod, ara kita gyapon sa alert level number 1. Isa-isa ilo talanto siya. Vice. Alert level number 1. Though I think ang Negros Occidental, yara sa alert level number 2, sumugod sa Mayo 1, tubtob, Mayo 15. Pero hindi ko na papatugayan, kaya do gina portikadasig sa aton tiyempo. Sulod sa Bacolod, aton i-welcome ang ikaduhang amay sa sulod sa Bacolod, kag ginatawag nga Action Man, Vice Mayor El Cid Familiaran. Sir, good morning. Basi may ala ka gusto mo mag-greet sa aton nga pumulo isang sulod sa Bacolod? Mayong aga, Action Mark. Mayong aga sa listeners mo sa Istorya Special. Very special subong adlaw. Yaman. Gin-invite mo ko di. Oh, grabe ba? Okay. Sir, it's an honor and privilege nga na-imbitar kita sa imong programa. Kabalo ko, Vice. Gin-invite ka nagligad, pero ginauna mo gud yung church. Yes. And it is very nice. Very nice. Gamba ka ganda permisa kon Mark, timing gina sa amon misa. So wala ta ka na ginsabad. Sili ko but this time, sa baron ta ka na ibig kadali. Kaya this is the last Sunday. Nga, pwede kita Communion ka... Sunday, subong first Sunday mo. First, Communion Sunday. So, Nag-early ka lang. 6 o'clock. Church. Wow. Okay. 6, 8, 10, and 4 ang amon service sa Bacolod Evangelical Church. I know, Vice, damo kagid sang ginakasakuan subong siyempre. Kamo tanan actually. Pero maginahawa kita na dalom kag i-reiterate naton luwat sa pumuloy sa sulod ng Bacolod. Kung ano ba ang role sang Vice Mayor sa Sanggunian Panunsod? Well, honestly, ang Vice Mayor preside lang gid sa sessions. You have to be prepared in case of vacancy sa position sa executive. You can only sponsor an ordinance kung i-relinquish mo ang imo seat or ang imo position. So, and then that's the time that you can join or participate sa debate. So, amo lang ginang role siyang Kikadamo vice mayor. bigyapon bisang May mga, so kung nakita ko gani ang iban nag-criticize sa That's why, that's amo ng point ko. sa executive. So, ang position ng ginlaganan mo is wrong. If you want, kung di ka kauyon sa mga priorities, no, sang executive, you better run for mayor. The same So position. that you can implement your
priorities. Kabalo ka, we see things differently. Mm. So kung ang give it to the executive, may mga consultants na siya. Mga tawag mo gani nga City Development Council. Correct. Kaya damo council, damo gani advisors. May mga executive assistant siya. So equipped na siya siyang advices dara. So give it to him. Iyan kung iyan ay priorities, give it to him. Kung gusto mo yan nga daw hindi ka nakauyon, you run for that position kag magdaog ka implement mo yan. What's in your mind? At kung ano man yung priorities mo. Okay, king klaro ta na nga ang imo Braya is to preside lang gid ya. Sang You can only mabalaan mo ya ganing opinion or sentiments ng vice mayor in case of tie. Kay right or wrong, you have to respect the decision of the majority. Okay. Kaya nagapangayo may mga issues. But despite nga nag-preside ka May lang. mga decision ang siyang gunian. Or ang majority nga balabang sa imong prinsipyo. But you have to accept it. You have to respect the decision. Keep quiet. Okay. And respect the decision of the majority. Okay. But despite kuan sina masaylo ko bala. Ga-preside ka lang but gintawag ka gyapon nga action man sang time sa pandemic. Ano ang mga gin-perform naton? Well, balikan ta ang aton political life. Tikagi Kuya Barangay Kapitan sa kabalo kita siyang gakratapos dalam. Kabalo kita siyang problema siyang masa. So dira siguro sugod ang akon yang orientation nga hands-on. Ang kapitan hands-on ikaw ang problem solver sa barangay mo. Only that nga ini ang citywide yati ang pag vice mayor ta or pag konsyal ta ang imo responsibilities and obligation citywide. So it's already my character with of course hindi ka with limited resources kang vice mayor's office way man government funds at my disposal. So ang tanan nga aton ginabulig sa tawo. Ginagiho. Oo. So ang halin siya personal. So with that siguro mo man ang rason nga twice nag number 1 kita. Counselor. Sa councilor, yes. And historical inay. Why sa Correct. political history siyang Bacolod wala siyang independent nga nag number 1 except me. Ang gina-consider ko nga independent kami kay atong nag-Magnificent 7 kami. Magnificent 7, subong grabe ng mga posisyon, number 1 ka dito sa ila, no? Ikaw ang number 1. Number 1 ko siyang consider ko nang independent lang kami. Kay isa man lang kakapitan to nag-upod sa amon, bata ko lang. At walang way kami mayor, way vice mayor, way congressman. Butchiling Monte, grabe ka diyang imo sa pandemic. Anong ato ni pabugal? Sa pandemic, when I accepted the appointment of the good mayor, Mayor Ping, at first, why ko nag-expect IATF na, no? Chairman. Wala ko nag-expect nga muna ka-serious ang problema. But then with my experience as sa barangay, di hands-on, kita mo, ako yan. I want to solve my problems myself. Kung hindi ko kasarang tingay ko bulig siya mo na makitaan mo ko anywhere. Yan, makita ta ka anyway. Ako yan, may ko ginagina mo, no? Problem solver ko yan. So, pag ikaw ay personally ka kaso dito. Kundi kaya, ngita bulig may times nga kita ta ka do ginapanggigan mo gid ya. Ato blang sa tunga-tunga gid nga hindi ka di pwede nga 1 meter sa market yan nagadinikit nagatinanan. How do you want to discipline? Amo na siya nga nag-level 1 kita because of discipline. And we thank the public for that. Hindi man lang niya accomplishments ni mayor mo or akon or iya siyang mga barangay officials ta ato ni tanan niya. Amo na nga nag-level 1 ta. Kay more than 630,000 ang kabakulod noon siyang fully vaccinated mo. Imagine bla. So ang acceptance is very high. 136% kita. Number 1 kita sa Visayas.
Imagine ka. So, Grabe nga number one performance. reason nga nag-level 1 kita. In fact, yesterday or today, zero naman ta. Zero case ta. So because of the cooperation siyang mayoriya kay damo man nga pasaway mo. Sakto na. So hoping ang tao hindi magsalig kay ara pa ang COVID, ara pa ang virus. In fact, may ara kita another variant ka nagsulod nga 20% more contagious, transmissible sang sa existing. So inabalantayan pa. But hindi man siya variant of concern or sang World Health Organization. Kag even ang aton DOH. May mga issues nga pa nga boy kay Vice. Siyempre. That is normal. Paano niya gina-address ini? Well, Kaya nga gin question ko ina. Kaya ang tawag sa imo ya kalmado gid jam. Kakalma gid ako no sa imo. well, as human being, kaka-hurt man tayo. Mm. But then kung may mga times nga gusto ka mag-retaliate. Oh, nam. Anyway. But as we grow older, naga-mellow ka naman. And that, kung hindi man lang tuod, leave it as why? Oo. Pero, kung kisa may naka-hurt ka man normal na siya. Amo na ning imo perform pila ka na gani katuig kun i-total gani vice public service kun i-total lang. More May than duha na half- kadekada halin More sa than kagawad. half of my life, nagkapitan ko at age 27 mo, going, yes, 27. 26 actually, going 27. So I'm now 60 years old. To 27, 33 years in public service. Grabe na So ang more than half qualification. of my life. No? Grabe Plus na. the fact nga sa shipping lines pa ko nagubra, Ay, oo. all walks of Time and life, kadali. tugin atubang mo to. It's a public, it's a service-oriented business. So, dito nahanas kita Ara ka passport, ara ka sa terminal mo, pier sa pier ka duty. So, all walks of life, Correct. atubang mo. So, mo nang orientation. Despite sa mga issues, despite sa imong performance sa pandemic, despite sa mga binuligan mo malin sa una, may mga issues gyapon, may mga ati obvious naman makita na sa mga pumuloy, may ginapilak gyapon sa imo. Anong motivation mo gyapon para magpadayot sang service? Para padayonon niya ang imo iya nga ginaobrahan Well, malin sa ang una. imo da consolation and contentment when you see, nag-appreciate ng tao ang gibuligan mo. So, mo man ang reason nga nang number one, kita kinang-perform kita. Ari kita sa home stretch of our campaign period on that in a week's time tawag ta na Judgment Day. Mm. So, it's all about sa amon niya bino nga incumbents. It's all about performance, character. Kung pila ka tao, kung pila ka libo ang tao nga natandog mong kabuhi. Correct. Wala na siya Da mo na ma-rate. Isugpon ko, ano ang legacy nga gusto mo maibilin sa sulat sa Bacolod? Your legacy. Nga sa uli, ma'am, ba mga madumduman nila, si Vice ni Sublao, grabe niya. Kaya mo na siyang akon nga slogan, Todo Servisyo. In fact, sang first ko is Todo Servisyo, then Todo Servisyo. So, mo nang legacy na ton. And then, actually, damo credibility is one. Ano ang holistic ni mga nakita nga nag-holistic approach ni Mayor Bing? Maybe his leadership and all nga nagupod ka siya. I know may mga offer ka sa piyasa muna, pero why? Nga ginapakibato mo ganyan actually, nagupod si ka Mayor, siya. damo ko, bilang natubuan na tabla buot bala siyang when siyang ang si Mayor Dicoy Montalvo, ang mayor, ang father ni Cas. Tibuslan na siya ni Mayor Gonzon? No. Mayor Ay, hindi ka Rimache pa rin yun. Ah. The 1976 Mayor Gonzon. Montalibano, Mayor Joy, Mayor Oka, Mayor Bing. Actually, si Mayor Bing of the nine na kami siyang councilor pa lang siya sa Partido Paglaom. 90s na. 89, Early 90s.
89. 89. 89 ko nagkapitan. So, 87, I think. Oh. 87 ang konsehal siya, I think. First local election. After EDSA. So, nagkop na kami dira. Then, si Mayor Beng ang very calm. Never ko kita si Mayor Beng ng raising your voice or ng hacking. He's a type of leader nga ga-consult. But very meticulous on it. Meticulous si Mayor Beng. Sa mga decisions niya, no? Sa mga details. So, mo na akong isa mas likablang. Depende man guro sa urgency. Ang masayang kadugay. Di kung hindi man lang urgent, dapat tunan mo. Dugay, prote, number 1, level 1 talent sa naligan pa. Ang iba niya kani, ara niya sa level 2. Gyap. Sa mga decisions, amo na tanda si Mayor Beng decide. Especially sa financial management. So, wala tayong hawadaan kwarta. Iban nga LGU siya, primero, pag sugod, bunggisyos tanan-tanan gasto, gulpi lang ubos ng pundo. Mayara ka na LGU nga, ang ilay positive, ang gina-quarantine lang, yung sila na ang family niya gadala siyang kuanda, daily subsistence or pagkaon. No? Kita waita nawadan funds for that. Sa kadadalas question, consistent ang imong pag-perform sa mga tawag ni gani ng surveys. Consistent ha. Kalala sa imo diferensya sa imo panguntra naman ba mo tra? Well, because of performance. Kita sa tao how election ka dapat hindi lang during election ka magwa yan. Dapat magbulig ka election ka gula election. Mag-perform ka may crisis man or without may crisis or wala. Dapat naog kastan. Okay. So with that, mangayo lang kabi ang imong message kay amo na lang ning last ka Sunday nga pwede kita ka ayo sa ila ka plastar sa aton kagulingon sa ila. Aring camera, sir, Vice. Well, maaari kita sa homesteads. We are about to finish our campaign period and wa ay gid manaton, no? Ang Grupo Progreso ay gid malibot ang bilog. Babacolod. Unlike before, even ako, because may dutay ka pang fear sa COVID, no? So, napalabot na namon ang amon intention na hatag sang Grupo Progreso headed by Mayor Bing and congressional candidate Dan ang platform of government or ang programs na gusto sang ni Mayor kag ni Kong Dan i-implement. Well, Judgment Day kamo ang sentensyador. But again, as you mentioned, kataas ang akon trust rating. Sa tanan nga gapamati And consistent. kag nagapati sa akon, ako nagaampo kag nagaayo sa inyo. Vote straight. Grupo Progreso from Mayor Bing, Kong Dan, 12 ka konsehales. Hindi ka mo mahuyaan sa konsehales or kandidato sa GP, paaman yun lang ko da. With that, sir, kabalo ko damo ka pakatuan. Madamo gid nga salamat sa inyo. Thank you, Monsieur. God bless. More power sa imong program. Yehey! Salamat gid. Amo ato si Vice Mayor El Cid Familiaran. Mahingagaw na siya kay mapagunting pa siya. Mapalangila. Okay. Sige, Vice. Madamo gid nga salamat. So, kadto kita sa last part sang aton nga ano ni tawag? Aton nga ready na to Ray. Okay, question sa aton nga trivia. Matigi ka mo ha. Ano ang kadakon kung average lot sang relocation site sa may Bangga Bagol? Ano kuno kadako? Balo ka na damo. Do may ginatakos na damo 60 plus. Basta ang specific sina isabat nyo. Basta 60 plus na siya. Isabat nyo kung ano gikadako ka square meter inang mga kihad sang lote
dira sa may Bangga Bagol. Amo to sa ang question number 6. Question number 7. Oh, matiki ka mo ha, 200 pesos pa ni balot. Tapos ginalawag ni namon perme para to kay na sang sugod ginalawag naton kung sino ang dalalaog. I-text nyo sa ako ng inyong mga numbers kay para gilayo naton nga palodan. Okay? Sa kadamo sa magit pang silo sa relocation site 1, napuno na ini. Kag nag-extend na ang Bacolod City LGU sa relocation site 2. Oh, ano pagid ang isa kangalan sang relocation site number 2. Taga-anta ka mo clue. San na siya, san. Hindi para din na ka mo yawan na. Sa question number 7. Ang question number 8, ang relocation site 1 kag relocation site 2 sa Bangga Bagol, parte sang ano nga barangay. Parte sang ano nga barangay ang relocation site 1 kag relocation site 2 sa Bangga Bagol. Ang ginausar tang daan nga ngalan kiti karon mabuking na lang ni karon. Ang tanan naton ng question nga kundi panglawag naton, okay? Question number 9, ano ang tawag sa puno o kung tanom ni former Philippine Commonwealth President Manuel Luis Quezon sa Bacolod Public Plaza? Latuod, nagtanom di sa gali. Ano ang tawag sang kahoy na gintanom ni former Philippine Commonwealth President Manuel Luis Quezon sa Bacolod Public Plaza? Question number 9 ito. Question number 10, last question. Kadasig-dasig sa chimpo. Sa ano nga tuig gintanom ni former Philippine Commonwealth President Manuel Luis Quezon sa Bacolod City ang amo nga tanom? Sang san-o ang amo nga kahoy, sang san-o gintanom ni former President Manuel Luis Quezon. O namin, hindi kami mga history kita ya sang aton nga mga question. Damo pa kami sang i-discuss sa inyo pero ang aton nga chimpo portinikid ka limitado base karon mamunuhan naman kita. Pero anyway, ang aton na gasolina manubo naman. Yay! Manubo naman piso. Pero nagligad, nagsaka 4, nagsaka 5, nagsaka 12, nagsaka 3. Ay nako. Sang nagligad yung tuig, ang aton niya gasolina 48 lang ni, may 46 gani, may 43 gani. Ahay kaloyan subong, may 87 na. Pero kung magnubo piso, lipay-lipay kita. Now, ang Pungsod Pilipinas nagpasar sang layi ining electric vehicle nga pasugtan na guro nila. Amo ni bala sa una bala. Kati wala niya nagagamit gas mo, wala niya nagagamit ya gatong. Dapat ani amo ni king gina-sponsor nga mga layi, amo ni ang ginapasulod kadi sa mga parehas ni nga mga ang mga salakyan kay para ang tao hindi magantos, hindi iyawan bala. So, Oreo, sa TV gani oil price rollback ang ginatira nila. Pero piso, Mario Josep Santissima. Kung nagabakal kita sa una sa aton LPG, nga yara sa 700 plus, kaluyan subong, yara na sa 1,200 plus. Amo na sa kabug. At hindi kita makibot nga ang ginabakal naton nga sudan sa mga karinderya, nagdoble man. At mga baligya ang autan, nagdoble man ang baboy, ang isda, and all. Tanan-tanan kita may domino effect ini mo. Ang pagsaka. Balik ko to sa electric vehicle antes ko matapos, kita namiang ko sa nga topic. Ang kaluoy lang galing, ini mga gabiyahay bala electric vehicle bla, para sining damo na sa Fortune Town, kita ko na sa inablang ginduaway nilang tricycle, kita siyempre kakapoy sa lawas, ang ato ng mga may edad na bala, ginpili nila, nga magbiyahe na lang electric vehicle. Gina-charge lang ya. Kaya wala kinanglan gas, hindi ka makapoy and all. But ang kaluoy lang, kaya wala inigin pasugtan sang Land Transportation Office yung makakuha sang kung anuman nga lisensya. Wala ko kabalo kung anong reason nila, delikado ko no. Pero di pwede man na naguro nga hindi mo siya pakadtuon sa mga mayor nga dalan like Lacson, like Araneta and all, hindi mo siya matabukon. Pero pabayaan mo siya tani nga mag-usar sina sa mga barangay bala. Gaan mo sa lisensya, gaan mo sa jutay nga insurance. Kaya sinunan makasarang subong man. Excuse. Sa tama na nagataas and bulig ina sa ila palang nga buyan. One time, away ko sa lakyan, nagsakay ko pasulod sa silin, dumigigatuan ako dito. Nagsakay ko, babae ang driver.
Sabi ko, ma'am, kabalo-bala ka mo, ma'am, nga ginapang dakop ni. Kaya hindi pwede butang ang lisensya. Magluwas nga may organization ka mo, kag nakalisensya sila, nga dire lang kamo sa sulod ng subdivision, mabiyahe, amo mo to. Nya gani, sir. Di para sa akon, sir, isigiran ta ka, 4 bata ko. Waay ko ba na? Ako lang nagabiyahe asang electric vehicle na akon. Kung wala ni sir, hindi kami kakaon. Imagine na bala. Amo na siya tani nga ang aton government mahatag man bala sang opportunity sa mga pareho sini. Total grabe naman ka mahal sang gasolina and all. Why not nga pasugtan naton ining mga electric vehicle naton basta may limitasyon lang. May limitasyon lang aradak pa kung tumabok da karon sa lakson nga o kung sa circumferential nga dagko sa mga truck nga nagalabay. Pinahi multahi kay para hindi mag-anat kay para man na sila nga safety but kung sa mga regular streets man lang nga pwede sila kaagi for me ako ni opinion hindi masalam niya sa ato ng gobyerno kasi collective minds din sila mo collective brains collective knowledge nila mo for me kung talaw mo lang mga pangabuyan pa bla mak mo ba ko to bla babae hindi siya magpangabudlay tudo ko gina-charge lang mo wala pa gasto, ti amo na sa nagabuhi. Sa apat sa kabata, hindi lang nasa silin. Kung nang kantuon nyo sa aran na dasa. Hindi lang na dito. Sa ibang nga lugar sa sulod ng Bacolod, nga mga subdivisions, nagabiyahe ina sila. So, gusto man na nila, nagambal sila gani. Actually, damo di sila sa Bacolod. Last to nga na interview ko sa ngarap ko sa ABS-CBN, 2,000 ini sila. Kabilog nga organization. Galing ka ito, digin pa-stop na siya sang LTO that time or LTFRB no LTO nga LTFRB or LTO nalipat lang ko nga hindi na siya pwede matagaan lisensya hindi gani pwede matagaan insurance kay delikado ko no but for me subong nga sitwasyon sugtangan sila una ko lang pasugtan ta gani mga dagko gani mga salakyan nga electric vehicle ni panggagmay nga mula naman salangan nila mo kung kasalan na sila yan sa mga dagko do you think mamuna sila so for me hatag-tagamay nga solusyon sa dako nga problema bisan sa palangabuyan na lang sa aton mga pumuluyo okay so pumuluyo sila sa Bacolod hindi malipat last day ni sang last Sunday niya nga pwede kita kabaligya sang aton mga bet sa politics kay sa sini nga program niya dedicated ini para sa Grupo Progreso hindi Councilor Ising Salanga next 2 weeks ari naman din siya upod naton maupungko upod sa aton si Councilor Ising Salanga isa man sa mga tao hindi lang mangod ko kundi believe ko ni nga mga tao kay ginsigi kadwa na siya maperdi batula siya nag-give up kay hambal niya paano ko nakaroon ma-prove nga ang pagdamgo libre pangdabgo libre amo man sa mga tao naton amo man kanday ang mga aton mga kopdanan da kanday Ma'am Emang nga grabe man ang bulig sa tiyon sang pandemic, grabe man ang performance. Councilor Baribar, nga nagatag sang Ladi Rice. Imagine na, Ladi Rice amo na siyang rason nga mga katigulangan naton, biskin wala pa nakalambot, 90, 100, may ginabato na, gikan sa syudad sang Bacolod. Wala pa ya gani kapungko, pero nagserbisyo na for how many years? Ginako yan nga sa una, nakasakit sa pagi sa iya nga pag-deliver sang iya nga mga programa. Ining si Marlon Solidom, but ginbawi ay na through service kag padayon niya ginabawi pagi sa paging maayo nga pumuluyo man kag tao sa syudad ng Bacolod nga gusto lang niya mag-perform gusto lang niya hatag sa niya serbisyo sa syudad sa Bacolod amo nga bisan hindi siya konsyal padayon siya nga nagabulig sa Bacolod amo man si Councilor Renicito Novero isa man sa mga lagting naton nga abogado sa konseho isa man sa rason nga anaplastar ang mga lugar nga ginabutangan bala sa aton mga pasyente sa tiyon sang pandemic na siya ni ang nagaginimo ini mga eskwelahan nga rooms para butangan sa ila siya ni nagplastar tanan ini si Councilor Renicito Novero amo man ang isa sa pinakadamo nga napasar nga layi sa syudad ng Bacolod kag nangin abogado man sang mga pigado ini si Attorney Dindo Ramos. Grabe maning paningwa sang tao ni. Ay, dotayan lang ni siya. Nag 50-50 ini siya tungod sa COVID-19. Galing
tungod sa blessing, grabe nga blessing nga natabo sa iya. Ari sa buhi kag ti living testimony nga ginbuhi siya tungod may purpose pa. Ining sige attorney Dindo Ramos kag kinanglan pa siya sang syudad sang Bacolod. Amo man si Councilor Cindy Rojas nga nangin in charge sining returning residents. Abi niya mga palintinyo halin sa Manila, siya ni ila ni amo ning rason nga nagahapos ang ila kabuhi, nagahapos ang ila pagpuli tungod sini. Nangin part ta nimo kay ang nagauyat counterpart ya si Councilor Ising Salanga ini nagauyat sang OFW. All in all 15,000 ka OFW bala ang napapuli ni Councilor Salanga. Also doble da guro or times 5 ang napapuli ni Councilor Cindy Rojas. Siya man ni health man, ara man siya kung health ang taga-istoryahan. Kap Jonathan Diaz, ariya grabe ni ang performance ning barangay kapitan. Humalin sa kagawad ng kapitan. Subong sa una ga-cover ko ini sa iya kay may-ari ni sila libre lang ang mga pagkaon ni ginabutang bla sa kilid sa una. Wala pa na iya sa una sa nasyonal niya kag mga dekorina na nagamos na ano ganing food ano na gani man nga kung sang time sang pandemic ginahatag libre sa mga pamuluyo ga-purchase ang syudad sa mga utan isda and all kag ginapanghatag nga libre sa mga pumuluyo hindi naman kabusar pwede ka lang kakwa nga isa-ina sa mga ginapabugal man nga proyekto ni Councilor Jonathan Diaz CL Carl Lopez ga-cover man ko ni sa una siya na timing just 12 years kita mo sa Kapamilya Network so ako ni permi ang nagapang-cover sa ila that time antes ang sira isa sa mga rason nga naglimpyo inang Sumag River kay almost every other day ara kami naga-cover hindi lang ga-cover gabulig kami di rake pangwa sang basura dira sa Sumag River kag siya ina ang naga-spearhead sina to the point nga si Ma'am Gina Lopez utod ni ang amon nga busing-busing gidra sa ABS-CBN si Gab Lopez nagadto gina diya para magkadto kay environmentalist na siya nagbulig kay Carl Lopez basin na may nalipatan pa kita nga aton nga mga upod bebe sino pa itong nalawag ko antes ko magaling na kay total last naman lang ni halahong ko na lang anay nung boy halahong ko na lang kadali okay sino pang aton nga nalipatan siway naman Oy, Ed Guillem. Si Ed Guillem, humalin sa pegado man. Nabatak ako galingon. Nagplastar sang bagsakan. Dara sa may Libertad Market nga subong bintahan na hindi lang susulad sa Bacolod, kundi mo man sa Negros Occidental. Kung gusto mo magbakal sa barato nga mga utan, dira ka makakadto sa bagsakan. Hindi mo manigar, grabe ang qualification. Hindi. Humalin sa pegado, humalin sa wala gid bala. Subong ti plastado. May sarang na ya kag waya gina nigar nga tungod ina sang pagpaningwa sang pagpabalasag katutom sining tawo nga si Councilor Carl Lopez kag ti siyempre si Congressman Dan Atayde nagbilib ko ni sa iya kay kamikgid nga tao although ay sa iya yang pagplastar sang iya mga plataporma di panggobyerno nangin mix siya. Amo na niya ako na namian siya nangin matawhay. Wala ka sa may mabatian nga may ginhaboy sa kontra. Way ka may mabatian niya kung ano. Straight from the heart lang kaya. Kagustoy lang niya magserbisyo, maghatag sang fresh nga mga idea sa syudad sa Bacolod. Kaya mag-offer man sang iyang nahibaluan sa syudad sa Bacolod. Niya kung matagaan sang tsansa, maghatag pagid sang dugang nga progress dire sa syudad sa Bacolod. Kaya siyempre, si Vice Mayor Elcid Familiaran, nabatian niya man to kay ina, nangin bisita ta siya. Nangin action man sa tunga sang pandemya, nangin kalma sa tanang niya mga issue. Grabe ka consistent sa iyang survey sa performance nga pag-assess sa iya sang mga taga-syudad sa Bacolod. Siyempre, lastly, ang ako niya idol, Mayor Evelio Bing Leonardia. Hindi niya magamuna yung syudad sa Bacolod kapila ko nasuliton kung wala si Mayor Evelio Bing Leonardia. Grabe nga kaso, grabe nga pagmulay sining Bacolod Government Center kay kuno makautang, kuno grabe ining nga kunano pa nga mga issues. Gifile nila kaso, may isa sa sinang kaso lang nag-prosper.
Butsilingon nakabata kag subong sa September, ina nga sumasobra to nga sa bilyon nga proyekto sa sulod sa Bacolod nga giduso ni Meriveli Bing Lunardia. Kung wala ina sa political will, wala sa subong sa daan kita, sa dilapidated kita nga daan ni Sitiol nagapungko. But now, ara na. Ang sulod sa Bacolod, bisan diin lang may construction, bisan kagahon lagaw bala. Kay padayon ng construction sa mga building nga dalagko sa syudad sang Bacolod. Hindi mo na makita, iliwaton ko, hindi mo na makita sa iban nga lugar diri sa Negros Occidental. Kag tungod ina sa liderato sang amay sang aton syudad, Mayor Evelio Bing Lunardia. With that, salamat gid sa inyo pag-upod sa aton programa sa sini naman nga part Domingo nga adlaw. Hindi magkalipat, magsimba, mangin responsable, kalipatan tanan niya pagkatapos ng eleksyon, mayuhay na tanan, kalimtin na lang to ang mga hinabuyan sa hindi ang mga istorya, balik kita sa pagserbisyo, balik kita sa pag-ayuhay. Ini si Mark Salanga sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!